Kasapol sa mga nurses sa syudad sa tuyo nga mainggan nga mga volunteer vaccinators. Sa balita national, DOH nagapangayos ang dugang nga pondo sa DBM para sa SRA sa mga health workers. Limitado nga manpower ginaangot sa pagnubos ng daily COVID-19 vaccination data sa Pilipinas. Bayang aga syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 28, 2021. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Ikag Aksyon Dale Salazar. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Lasay sa 5 Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginakwestiyon ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. ang tikang sang chairman sang Board of Directors ng Bacolod City Water District o Basiwa ayon sa ginhimong apelasyon may kangtanan sa desisyon sang Civil Service Commission o CSC nga reinstatement sang 59 ka mga empleyado nga una gindeklarar nga redundant sa trabaho. Una diri kag base man sa impormasyon nga nakuha sang konsehal, ginaligar nga dito ginpasa sang Board of Directors sa Basiwa ang apelasyon sa Office of the Government or Corporate Council o OGCC. Sa interview sa Action Firing Line, ginpanglig ang buwang nga pareho lamang nga gusto pa paawayon sang Basiwa Board ang OGCC kag CSC. Panig ang buwang nga nagwa nga gusto pa magpalibre sang Board of Directors pagi sa pagtapa sang bulig sang OGCC. Siguro para wala naman sila kalastuhon pa
ginhaboya ini ang apila dito sa Office of the Government Corporate Council. Okay. Inakibot ako. Sila ito nga dito yan ang yaya boy. Buti nyo sa mingon nga gusto pa nila magpalibre. Nabatian si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Ginapanawagan naman sa Consumer Negros sa Seneco Board ngay prioridad ang local power generators kag renewable energy ngayari sa probinsya sang Negros. Magunagapati sila nga isa ini katikang nga maproteksyonan ang mga konsumidor. Sunod kay Consumer Negros Coordinator Greed Alila, makaluluoy lang ang mga konsumidor nga nagabayad sang mahal nga kuryente. Tinutuyo man sa pagpatiyay nila sa protesta, amo nakita nila nga unfavorable terms sa kontrata sa nagdaog nga bidder nga among KEPCO SPC. Sunod kay Alila, ila ginapamatukan ang 3 pesos kada kilowatt-hour bisan pa ila ginasiling nga barato apang higko nga supply bangod gikan sa uling kag may mga nasaad sa kontrata nga kung may power outage mahimo magsaka ang presyo kag isukot sa konsumidor, rason nga ila ginapatihan nga ginainto lang ang mga konsumidor. Ang outage allowance amo na ang daw ligwa nga ginatag sa mga power generators nga pwede sila mag-shutdown sa ila planta for maintenance. No? So, ang problema sina kaya ang pagpason sinara sa konsumidor. Kabahin sa pagpahayag ni Consumer Negros Coordinator Greed Alila. Sa iban nga balita lokal, ginkompirmara ni Bacolod City Administrator M. Ang nga magasapol si Bacolod City Mayor Bingo Nadia sa grupo sa mga nurse sa syudad kag mga kolehiyo sang nursing sa interview sa Aksyon firing line. Ginpahayag ni Ang nga tuyo sang pagsapol agud i-encourage ang mga nurses nga mga volunteer vaccinators sa nagapadayon nga inoculation drive sang syudad. Ginpahayag sang City Administrator nga kinahanglan ang bulig sang nurses ilabi pa nga target sang syudad nga mapa-operate ang 33 ka mga vaccination centers. Ginpahayag sa opisyal nga preparasyon may ni sa pag-abot sang mas madabong nga bakuna bangod isa sa nakasugtan sa pagsapos sa itong Merkules. Kaupod man kay Testing Czar Secretary Vince Dizon nga ang Western Visayas ang nalakip ang syudad sa Bacolod amo mangin prioridad sang mas madamong delivery sang bakuna kag magapadalaman sang vaccination supply agud mapadasig nga magsaka ang vaccination rate. Actually, preparation sa sang pag-abot sa aton nga mga bakuna, wala labot sa aton gin order. As a result ng meeting with Secretary Dizon sang Wednesday, nga ang Western Visayas, ang Region 6 ang amo ang magiging priority naman subong na agasigon ang vaccination. Nabatian si Bacolod City Administrator M. Ang. Sa iban pang balita lokal, nagdasok ka motorsiklo sa isa ka mangingisda sa ulo sang truck matapos maglapaw sa piyak nga lane sang dalan sa Sitio Burgos, Barangay General Luna, Banwa sang Toboso. Sunod kay Captain Paul Kenneth Magan, hepe sang Toboso PNP, ang biktima ginkilala kay Junmar Mahilom, 31 anyos, residente sang Amuman nga barangay. Sa investigasyon sa Toboso PNP, si Mahilom nagamaneho sa iya motorsiklo kag wala ini kaliko sa kurbada kag didto nagrekta sa nagapadulong man nga truck. Dugang ni Magan, posible na kainom sa makalubong ilimnon ang biktima kag may nakitaan pang ilimnon sa lugar sang aksidente. May areglo na nga natabo sa pamilya sa napatay kag driver sang truck nga si John Paul Apurado nga nagapuyo naman sa Banwa sang Calatrava. Nadakpan sa otoridad ang 69 anyos nga lalaki matapos mabaklan sang dahon sa marijuana mismo sa puluyan sa may barangay Hunob-Hunob syudad sang Escalante. Ginkilalang suspect kay Fernando Ibanez kag nagapanahigasing sa kanegosyo sa nasambit nga syudad. Sulod kay Police Lieutenant Colonel Hill John Dasping Hepes ang Escalante PNP. Rason nga nagpatigan sila sang survey. Duga pa ni Daspi, may 3 ka misitera sang marijuana nga yara sa lagwarta sang suspect nga ginasagod sa pila na kabulan. Bangod sini ginaprepara ng pagpasaka sang kaso bato kay Ibanez sa paglapas sa Republic Act 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 101,595 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sa 736. Nangunang probinsya sa Iloilo nga may 329. Yan sundan sa Iloilo City nga may 116, 63 sa Antique, 60 sa Negros Occidental, 59 sa syudad sa Bacolod, 43 sa Capiz, 37 sa Aklan, kag 29 naman sa Guimaras. Samtang sa 197 recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 87,751 kag 27 ang bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 2,428. Western Visayas may 11,392 ka aktibo nga kaso sang virus. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1.
Lasay sa 11 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kag sa aton paglikaw. Yes, mayong aga, netizen. Wow, Good morning. vlogger? Ayaw mo na ka. Ang vlogger, ka-very vlogger. Ka-very Alex Gonzaga, netizen. True. Sige, oy, by the way, may good news ako sa inyo mga ka-aksyon. Bangod later at 10 a.m., makaupod nyo kami ni Aksyon and Defensor para sa aton sining final week sa aton sining month-long celebration sang ARV nga anniversary. So, dagay-dagay mga around 10 a.m. Reminder on sa inyo sining mga cellphone kag make sure gid nga mayroon ka mo sang stable nga internet connection. Meanwhile, katuan natin ang comment section sa ato sining Facebook Live para sa klaka mga greetings sa ginpadala. Good morning lang. Nagakinang-kinang top fan badge ni Ma Maria Luisa Melos. Good morning, ARB. Good morning, Ma'am Luing. And syempre raman si Connie Laparang. Good morning, Action Eden. Good morning man kay Ma'am Nana Magbanwa. Stay safe and God bless. Yes, good morning man, of course, kay Johnny Galvan from Baltimore, Maryland. Hello, good morning. Kay Homa Lomana, of course, Ma'am Luing Melos Liwate, kay Sir Melchon, of course, kay Teacher Romela Arevalo, dira sa may Bago City.
Ma'am Vanessa Mayo, good morning. With love ko na from Minnesota State. Good morning man kay Dr. Matthew Mayo. Good morning. Kay Raymar Beranyo Lingoste from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat gid. Ma'am Ana Sinoro, of course. Micaela Gamilia, good morning man. Ma'am Jinky Delagdon, good morning. Ginagreet niya lang ang EFC family. Melilio League, of course. Sa Tia Kim Eriman. Teresita Oreta Kauhuraw, good morning man. Pag-greet ni Miss Jinky Delagdon, si Mama Lolit Dialagdon, kag Papa Joe, sisters niya si Jane Nagorgen Dialagdon, Karina Villaflor, Aldrich John Apil, Rose Villaluna, Florence Mallorca, Refuela Arlene, Refuela Espelias, Jonas Neth Refuela, Marjorie Belegorio Rubin, Tita Eva Refuela, and all niya nga family dira sa May Pandanon, DSB. Martina Liling, good morning man. Mayong aga, Sir Michael June Season. Good morning, Action Dale and Miss Eden from Puloka Brotherhood, Barangay Sumag. Happy listening to all EFC members. Thank you. Madaming nga salamat. Si Ma'am Karina Villaflor nga naka-tune in man. Karon nga Saturday morning, please greet Aldrich John Apil, Mamang Lolita, Papa Jose, Papa Ferdinand Villaflor, kay Tatay Fernando Ibanez, Nanay Lilia Ibanez, Nanay Ibanez Villaflor, isang Santa Rosa Murcia, kagdiraman sa May Pandanon, DSB. Sige. Salamat gid for tuning in. Si Ma'am Che Zamora, good morning Aksyon. And present man sa tansiling pagpangalagad today si Madeline Jordan. Good morning Aksyon Radio. And sige, padayon lang sa pag-comment down mga ka-aksyon sa inyo sining mga greetings. Ma'am Florencia Villacampa, good morning Action Dale, kag Doral ka ba? Ito ka nag-Doral niya. Oo, okay, pares kami, basta pares beautiful, amo na mo, pa si Banda. Mga twins din sila mo, mga fraternal twins. Ay, kalain. Fraternal. Brillantes Herson or Gerson, mayong aga sir, mayong aga man sa... Ay, lain niya. Radio Alagad. 100.5 FM. Sige, good morning sa dira sa mga... Hinabaan. Okay. Yes. Sige, mayong aga dira sa inyo. And si Ma'am Ana Sinoro. Yes, of course. Kay Florencia Villacampa, good morning man. Nagatanaw sila sa May La Union. Thank you so much. Kag... Sir Melilio Liga, of course, kag sa tanan nga mga taga-hinubaan actually Action Deal nag-tune in na sila sa sa may hinubaan. Alambot na dito amo ni oras kita nang ila siniya nga ginapamatian. Wow, salamat gid. Nami talaga sa hinubaan. Ay ara na kuno si Ma'am Luing sa Dalom. Ay, pakwata lang to karon kay Dodsa. Thank you so much, Ma'am Luing Melos. Kabalo ka, Action Dale. Yes. Every Saturday, may ari kami hindi pamahaw. Wow. Kay si Ma'am Luing Melos ni, nagasimba ni siya sa Kwan, sa Carmelites. Ay, okay. That's pero ang my iya doctor. halad, ginabili. Ginabili niya sa Action Radio. Wala gid napaslawan si Ma'am Luing mo nga maghatag pero mga kakanin. Ang pasari-sari kisa may molo, may dinuguan, Wow. may puto, may kutsinta, may kasava, kung ano-ano na lang. Oo. May gasulod pa si Action Dale. Yes, si Sir Bia Jonathan dila sa may sa may Banga Iyap, Barangay Singkang Airport. Good morning, sir. And sige, so far liwat-liwat nang pala ka mga greetings from Jimmy Oliveros Latido. Madamo gid nga salamat. Uy, sa mga nag-share sa Facebook Live, thank you so much. Yes, pa-shoutout ko no sa anak ni Ma'am Luing Melos nga si Nino Jude, kag kay Guard, kag kay Big Big Gaudite. Upod sila subang salamat. Kag halong-halong kamo Ma'am Luing Melos, of course. Kag of course aton sining listener man si Ma'am Mea Morales Moreno. Oh my goodness. Diin si Idol Duran kag si Idol Dorel Cabato. May mga si Action Dorel ya day off yung kan Saturday. Si Action Boy ambot kapala absent malaki Action Boy Duran. Para na sa firing line. Oo. Yes, Sige, bantayan niyo siya. Sige, standby para sa mga balita national. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita national.
Nagapangalan sa karon sang dugang nga pondo ng Department of Health o DOH sa Department of Budget and Management o DBM agod matagad sang COVID-19 special risk allowance sang dugang nga masobra 17,000 ka mga health workers. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, wala inilabot sa 311 million pesos nga gin-release sang SRA para sa masobra 20,000 ka mga health workers. Ginpang ni Vergere nga panibago ini nga mga bayad sang DOH sa DBM para sa at least or kapin 17,670 kadugang nga health workers nga nakakompleto na pasas sang ilang mga requirements. Sa karon ang DOH sa DBM nagasarihan na igod palawigon ng kontrata sa mga health workers nga gin-hire pagi naman sa emergency hiring program. Nagareklamo naman ang pila ka pribadong ospital angod sa involvement sa local government units sa pag-release ng special risk allowances para sa frontline health workers. Sunog kay Private Hospital Association of the Philippines Incorporation, President Dr. Jose Rene de Grano, atrasado ang pagproseso ng LGU sa pag-release ng pondo sa mga hospital. Patag ni de Grano ang SRA nagalabay pa sa LGU sa diin, giyan pa idalom sa proseso rason nga madugayan pa antes ma-release ang pondo. Palayag ni de Grano kinahanglan diretso nga ginahatag ang SRA funds sa mga pribado nga ospital agod madasig man ang pag-release sini. Sa dugang pa nga balita national, ginaangot sang consultant sa National Task Force Against COVID-19 sa limitado nga manpower ang pangnubos ng daily COVID-19 vaccination sa Pilipinas. Sulod kay Dr. Ted Herbosa, hindi na problema ang supply kundi ang availability sa manpower nga nagapatigan sa inoculation sa mga vaccination centers. Ginpag ni Aboso nga yara sa 700,000 ang nabakunahan sa ito apang nagnubo ini sa 300,000 kag sa karon nagstabilize sa 400,000. Bawat sinigin hingis ang gobyerno ang bulig sa mga medical students para magboluntaryo sa mga vaccination centers. Gamong plano sang Commission on Higher Education kag DOH. Ginapakakas naman ni Iloilo Representative Janet Garin ng 300 pesos nga balayran sa pag-issue sang yellow card kung International Certificate of Vaccination and Prophylaxis. Suno kay Garin bilang pagkilala sa mga overseas Filipino workers mas maayo na kuhaan na lamang ang balayran. Ang panawagan ni Garin suportado ng Representatives West Gatchalian kay Shiraco Gato. Ang yellow card gina-issue sa Bureau of Quarantine nga nagapakita kung anong bakuna sa isa ka individual nga mahimo ipresentar sa lugar nga iya kadtuan. Ginkompirmar sang Commission on Election ng COMELEC nga masobra 600 milyones na mga rehistradong botante para sa May 2022 elections. Sunod kay COMELEC spokesman James Jimenez, yara na sa 61.06 milyon ng botante sa masunod nga eleksyon kagang numero tutob lamang sa bulan sa Hulyo. Rason nga ginapaabot nga magsaka pa ini. Ang voters registration period maglawag tutob September 30 tuig 2021 apang suspendido ini sa mga lugar nga napaidalom sa ECQ kag modified ECQ. Ginaduso naman sa Philippine Charity Sweepstakes Office nga usisaon sang Kongreso ang layi nga nagaobliga sa PCSO nga maghatag sang mandatory contribution sa iban nga ahensya kag mga opisina. Ginasista ni PCSO Legislative Liaison Officer Gay Alvor nga pila sa mga inahatagan nila sang kontribusyon hindi man health-related. Sunod kay Alvor, mando sa Office of the President sa PCSO ang tutukan ang mga ginakulang para sa hospitalization kag medical assistance para sa mga non-COVID-related diseases. Dugang pa ni Alvor, inikunta ng prioridad sa PCSO apang hindi makagiho ang ahensya tungod nagasamo-samo na ang iban pangalayi nga nag-require nga maghatag sang pondo ang PCSO. Samtang ginapasiguro naman sa Department of Foreign Affairs o DFA nga wala sang Pinoy nga napatay sa natabo nga pagpamomasagwa sang Kabul Airport sa Afghanistan. Sunod sa DFA, ang report ang base man sa preliminary information gikan sa Philippine Ambassador to Pakistan nga si Daniel Espiritu. Nakaalerto sa karon sa level 4 ang DFA nga nag-require sang mandatory repatriation matapos i-take over sang Taliban ang Afghanistan. Sa record, 185 na ka mga Pinoy ang nakabiya sa Afghanistan, samtang may 24 pang wala nakahalin sa lugar. Sa 24, 16 ang nagpangabay sa repatriation sa ila kompanya o kon gobyerno. Sa katapusan nga balita national, ginanunsyo naman ni Presidential Anti-Corruption Commission Chairperson Greco Belhica nga nagpositibo siya sa COVID-19. Sa statement, ginpahayag sang PACC Chairperson nga ginakasubo sining report nga sa piyak sang paghalong nagpositibo siya sa COVID-19. Inahingyo naman ni Belhica ang pagpangamuyo para sa iyang madasig nga pag-ayo kag pagpangamuyo para sa tanan. Sa piyak sang iya sitwasyon, ginpasiguro ni Belhica nga padayon ang iya obligasyon nga tapnaon ang korupsyon sa gobyerno. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippines Standard Time.
Lasay sa 28 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon na Balitang Bayan na Numero 1. Baligay kita karon dak na lasyada sang aga para sa dugang pagid ng mga balita sa Aksyon na Balitang Morning Edition. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Day na Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo